Kag sa number 1, foreclosure sa mga modernized jeepney ginkasugtan nga ipahiway anay suno sa LTFRB. Financial assistance para sa modernized jeepney operator kag traditional jeepney ang natalana i-release. Yaring report ni Richard Caballero. Nakasugta na sa mga bangko kag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga on hold anay ang posible nga foreclosure sa masobra 300 ka mga modernized jeepney units sa syudad. Iniasabat sang ahensya sa panawagan sa mga kooperatiba matapos nga 8 sa ila ang nakabaton sang sulat gikan sa mga bangko. May kabudlayan pa ang mga kooperatiba nga magbayad sang ila amortization bangod sa krisis nga ginatubang sa sektor tugas ang pagsaka sang presyo sang gatong. Because I met the financing companies yesterday, and we agreed na no touch po na yung mga medyo past due na, kasi we explained to them, hirap kayo mataas ang presyo ng crudo, hindi pa tayo makapagtaas ng pamasahe, So because ang public service involved So ang transport sector na nagpasugot na walaan na isang increase sang pamasahe, nag-translate ina sa financial difficulties. Sa isa ka closed-door meeting kaupod ang pamunuan sang modernized kag traditional jeepney sa Bacolod, kaina sang aga, gimpabutsyag sang ahensya nga handa sila maghatag sang bulig pinansyal para sa mga driver. Lakip na diri ang assistance para sa monthly amortization sa mga modernized jeep, kag bulig man sa mga traditional jeepney nga makaayo ang ila guba nga mga units. 20,000 pesos sa kada unit sang modernized jeep ang ihatag nga subsidy sa kada bulan sa sulod sang 3 ka bulan. Ini ang suno kay Marcelo Ochea, ang spokesperson sa Bacolod Modernized Jeepney Transport Association. 1.5 billion pesos ang gimpain nga pundo sa gobyerno para sa mga drivers. Ginklaro man ni Mendoza nga kutob sa may mga prangkisa lamang ang makakuha sang amo nga ayuda. Hindi lang sa modernized sector, pati sa traditional, meron tayong various modes of assistance in the amortization, sa pagpili ng bagong units, kung meron man kailangan na i-refleet, masyadong ng luma, yung assistance rin sa ating mga traditional jeepneys, yung mga rehabilitation, yung mga sobrang dilapidated na para mapaayos po nila. Yung mga gustong bumili ng sariling fuel tank nila para makabili sila ng bulk instead of retail. So, meron yan. Papalawakin din natin yung ating fuel subsidy program, yung 12 pesos per liter. So, meron silang mga gas stations na request kung pwede sumama sa programa. So, we will coordinate with the Department of Energy para masama itong mga gas stations. Naghinugyaw naman ang mga driver sa traditional jeepney matapos nga nagpasalig ang LTFRB sa ila nga sarang pa sila makarenew sang ila mga provisional authority. Maga-file ang mga drivers ang motion for reconsideration sa LTFRB, lakip na diri ang patahag kung nga wala sila tigayon nga nakarenew sang ila provisional authority sang nagligad nga mga tinuig. May 600 pa ka mga traditional jeepney ang wala makakuha sang provisional authority suno kay Rudy Catedral. Taon nga mga 22, 2021, 20 kag 2019 ayo ginaton sa kay aton national chairman sang LTFRB nga Bigor Mendoza nga ti dapat i-renew tungod sa kakulangon sa number of units sa siyudad sang Bacolod and the same time kinanglan gid sa aton nga mga commuters. Ginako man ni Katedral nga kung mabutong gid man sang bangko ang masobra 300 ka units sang modernized jeep, mabudlayan man ang mga traditional jeep bangod sa kadamuon sang pasahero. Kaga may ambalang ko sa mga modernized groups nga wala kami nagasipatiya kami sila nga dulaon sa ilang nga sitwasyon, but hindi lang tayo to the point nga daw kami ang ginarason nila nga nagla-bankrupt sila nga hindi man ni makaya sang traditional jeepneys ang siyudad sang Bacolod kung madula man ang traditional, dapat mapadayon lang kami sa pagbiyahe kag may diyahan na. Sa karon nagapabilin nga nagabiyahe ang mga modernized jeepney sa syudad nga nagapangatubang sang foreclosure. Richard Caballero para sa Digicast Negros.